Samtang sa Negros Occidental naman mga kapuso, bagong bunag nga lapsag sa Bagao City. Patay matapos sinapahayag wala matipan sa Mayo sa Bagao City Hospital. Insidente ginaimbestigaran na sa LGU. Nakatutok Aileen Pedreso. Ay kung may doktor at kaunay, Siyam kabulan nga nagulat si Patrick kag asawa sini nga si Jennifer, 45 anyos, para makita ang ila baby boy, Apang. Wala man ini naglugay sa kalibutan. Gilayon man ini nga ginbawian sang kabuhi pila ka minuto matapos ginbunag sa Bagao City Hospital. Pagsaysay sang Iloy sa news team, Pebrero 18 sang ginsakitan ini. Una sila nga nagpadulong sa Bagao City Health Office, apang ginrefer sila sa Bagao City Hospital bago nakitaan nga naglupok na ang palubigan sini. Sang nag-abot na sa ospital pasado alas 11 sang aga. Then pag-abot to, pinirikta ko nila sa labor room. Dito sa labor room, gin-IA ko nila 6 to 7, pero naglupok ng bagong water eh. Apang suno kay Jennifer, ginabisuhan ini sang attending midwife na maghigda lang anay. Nakabatsyag sang tuman nga sakit sa tiyan si Jennifer. Alas 7 sang gabi, naghingyo ini nga ipaidalom na lang sa cesarean ang iya pagbata. Apang alas 11 sa gabi ini na pabata pinaagi sa normal delivery. Sang nagwa na, nagkaran-karan na ang mga staff sa hospital. Bangud wala nakahibi ang lapsag suno sa iya. Jared, samo na ko na sa bata. Dili ko may heartbeat, tembal nila may ara ko, no? Paano sa nadulaan, ginawag. desidido gi kuya para matagaan kanya ang bata ko matagaan gi blas ang tawag ng hostisya gi jay. Ginpadulungan sa news team ang ospital apang wala naghatag sang payag ang kagdumalahan. Sa ginpagawa nga statement sa alkalde, ginkumpirma sini nga nagtukod na sang fact-finding committee nga mag-iimbestigar sa insidente. Nagpasalig ini nga mahatagan sa hustisya ang natabo sa lapsag kag manginpata sa investigasyon. Incident report amo na ang basihan kag sugdan sa aton fact-finding committee kung diin makadetermine sila sa ulihi sang kausa. Napatawag na sang alkalde ang mga persona nga involbado sa sining insidente. Ginhatagan ang mga ini sang isa ka semana halin Pebrero 25 para magpatahag agud makabalay na sang rekomendasyon ng committee. May mga bulig na ginhatag ang LGU para sa ila. Naga-process magid na sila sang burial and funeral assistance. Ginpagatuan ta naman sang aton social worker ang pamilya. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.